Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawiner, welcome back in our Heart Stories. Sa subong nga hapon, tagaan na sang oras ang sulat naging padala sa aton ni Queenie. Kung kamo ready na, Kawiner, tunog-tunogin ang inyo sa inyong mga radyo para lubos naton nga masundan ang istorya naging padala sa aton single letter sender for today's Heart Story. Sa sulat ni Queenie Kawiner, siling niya diri maayong hapon Kuya Bibo kag sa tanan nga tagasunod sang imo nga Heart Stories program. Ako si Queenie kag may Heart Stories man ako nga gusto pangayuan sang advice Kuya Bibs. Actually, hindi man ini amugid ka heavy problem pareho sa iba nimo nga mga letter sender. Pero nagabother nagid ini sang lubos sa akon. Kapin pa kay nagakasakitan ako sa mga nagakatabo Kuya Bibo. Kuya Bibo, may ara ako sang best friend kag siya si Lenny. Hindi ni si Vice President, no? Anyway, si Lenny ang ako niya best friend. Nag-start ang amon niya friendship sang nagkaupod kami sa trabaho. Hasta nga naging super close kami Kuya Bibo, kag naging mag-best friend. Mga 5 years naman kami nga magkatrabaho, kag amuman ang amon nga friendship. Super okay gid kami ni Lenny Kuya Bibs. Wala man kami halos mga dalagko gid nga issues nga ginaawayan. Kag daw wala gani kami halos gid gaaway. Pero Kuya Bibo, may na-realize ako kag medyo hindi ko malikawan nga magpanumdum about sa mga nagakatabo sa akon o mahambal ko sa amon. Kuya, ang akon nga problema, hindi ko man mahambal nga si Lenny, kundi more ang blame ko sa kaugalingon ko Kuya Bibo. Nga daw feeling ko, waay gid ako yasang suwerte pag-abot sa love life. O mahambal ko kisang tani, wala ko na lang siya ginapakilala sa akon nga best friend kuya ang mga lalaki nga nagaporma sa akon. Hindi lang kaisa kundi kadamo na nga beses abi nagakatabo Kuya Bibo nga may nagapabatyag kag dilidiskarte sa akon nga lalaki. Ang halos nagakatabo or mahambal ko ang ending Kuya Bibo, nagasaylo ang ila sining atensyon sa akon nga best friend nga si Lenny. Kag ginatalikdan ako kun makilala nila ini. Ako ang una nga naluyagan. Pero kung makilala nila ang best friend ko, masakit man hambalon pero didto na ang ilang atensyon kag kagustuhan nga magpabutyag sang ila intensyon nga magpangaluyag. Hindi man tanan gina-entertain sang best friend ko. Pero ang ending, ako umasa lang kag wala na balikan Kuya Bibo. Kag masakit, amoy na ang nagakatabo sa amon. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Ka-winner, welcome back sa ating program Heart Stories. Sa pagbadayon ta sa sulat ni Queenie. Pero bago ina, ka-winner, basi ka mo man may ara sa mga heart stories nga gusto nyo man pautuwas diri sa aton sining Heart Story radio program. Pwede nyo gid na ipadala via email sa dearheart1079@gmail.com. Kagang pangabaylan ni Bibo ka-winner sa liwat sa apat nyo kabahin-bahin ukon ka parte-parte ang inyo sininga sulat. Kay ti kaapat kita ka segment diri magbasa sa inyo sininga letter para mahapos sa inyo and at the same time mahapos man sa akon nga magbasa na lang. Pwede nyo man i-send via Facebook page sa 107.9 Win Radio Iloilo or sa Facebook page ni Bibo, i-search, i-like, i-follow. Kag i-message lang inyo sa nga Heart Stories sa Bibo Guapito. Win Radio Iloilo Facebook page, that is BIBOGUAPITO. Sa subong padayunon ta ang ikaduha nga bahin sang sulat ni Queenie sa aton nga Heart Stories. Kuya Bibo, sa pagpadayon ko sa akon heart story, si Lenny. Hindi ko man mahambal nga siya ang problema, ang best friend ko. Every time nga kun makita siya sa mga nagapangaluyag sa akon nga boylet, ginaagaw niya o may ginahimo siya nga mga ways nga maagaw sa akon. Pero wala Gani hindi ko siya mabasol. Amo lang na, sadyang mas gwapa lang siya kaysa sa akon. Akoon ko, di hamak siyempre nga mas pretty siya sang milya-milya sa akon. Ang best friend ko. Daw nagakatabo, kuya, ako ang gingusto una. Pero lain ang gusto nila madayunan. Masakit no, Kuya Bibo? Daw kasimple lang nga issue para sa iban. Pero para sa akon, daw ka-unfair sang kapalaran. Inabala kisa makapamangkot ka sa self mo nga, anong aras sa iya, sa best friend ko nga wala sa akon? Nga ang akon makilala na siya gani sa mga lalaki nga una nga nagpabutyag sa akon, though si Lenia ang best friend ko ang gusto nila nga girlfriend. Example na lang diri kuya, no? Si Noel. Si Noel, nakilala ko ini sa Facebook. Kay nakita iya lang man kuno ang comment ko sa mutual friend namon. Tapos nag-messenger request siya sa akon. Nangilala, kag naging close kami. Hasta nga, nagpabutyag na sang iya nga tinutuyo nga maging girlfriend ako. In short, nangaluyag na siya. Siyempre, ako Kuya Bibo feeling gwapa Tungod diba? Nasapakan ako sang lalaki kag medyo nagpakipot pa kuya. Kaysa tuod lang di ko pa siya lubos nga kilala gid. Nag-meet kag dito na pinakilala sa best friend ko nga si Lenny. Kag unexpected, kuya. Sa iya nagdiskarte si Noel. Kag wala man siya gin-entertain ni Lenny, pero masakit gihapon kuya. Kayang natabo, ako ya ang gin-ghost na lang. Basta lang nangindulaan naman pati sa akon sang gin-busted ni Lenny si Noel. Amo na permi ang nagakatabo. May second, kag may third pa nga mga boylets nga sa akon una nagparamdam tapos nagsaylo kay Lenny. Amoy nang nagakatabo. Amo na nga medyo nagaka-insecure ako Kuya Bibo. Kag medyo naapektuhan ako akuon ko. Tungod sa daw ginaitsapwera ako sa mga kalalakihan kabaylo sang akon best friend. You're
listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa ating sining Heart Stories. Kaupod nga ba si Kuya Bibo? Kag sa pagpadayon taman sa pagbasa sa sulat ni Queenie, ang ating sining Heart Story Center sa subong nga hapon. Kuya Bibo, sa pagpadayon ko pagid sang akon nga sulat, iniyang natabo, kuya. Both friends namon niya ni Lenny ang guy. So mahambal ko nga fair game. Kaya hindi man siya sa akon ng ngaluyag una. But naging friend namon siya. Kaya pareho namon siya nga co-worker. Si Eric ang lalaki nga ina, Kuya Bibo, nga ginatumod ko. Si Eric, bago sa amon nga workplace. Gwapo, kuya. Diriktahanay nga istorya. Gani crush ko siya, una pa lang. Una pa lang nga kita ko sa iya, nakuha niya na dayon ang akon nga heart. Oh, grabe naman. In love agad? Well, ang naobrahan namon, kuya, dako ni gawa nga store. Tanan nga mga dry goods ang amon nga ginabaligya. Pero hindi ko na paghihambal, gani. Secret na lang. Damo kami mga co-workers diri. That's why nga madamo sa mga nagasunlog-sunlog sa amon. Tungod balaan nila nga crush ko si Eric, grabe nga sunluganay sa akon kay Eric, kuya. Ang medyo makita ko man nga daw ka okay man lang kay Eric. Siguro kay baguhan kag medyo nagahuya-huya pa. Pero sa dalayon bala, kuya, nila nga sunlog, naging close man kami ni Eric. Upod na kami panyaga, merienda, kagasin. Nag-assume ako ya nga daw may pakadtuan ang amon na pagiging close. Kuya, hasta nga mabatyagan ko nga daw medyo more than friendship naman ang pagtamod sa akon ni Eric. Kag ako yati nadalman na gid akuon ko. Naga-expect na gid ako, kuya, nga maprangka na siya sa akon nga gusto niya man ako. Kaya akuon ko liwat, ako ya patay luyag na gid sa iya, Kuya Bibo. Mahambal ko gid, kuya, nga dako gid ang pag-asa ko nga mangin kami ni Eric. Kag siya na gid ang lalaki nga maseryoso sa akon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back in our Heart Stories. Kaupod nga ba si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio, Iloilo. And this time, balikan ta ang sulat sa ato sining letter sender nga si Queenie. Kuya Bibo, sa katapusan na nga bahin sang akon Heart Story. Ang ginalauman ko nga mangin kami ni Eric, Kuya Bibo. Tungod na feel man sang tanan nga do may something na sa amon nga duha. Pero kuya, ang natabo, oo, ang kung anong nasa pensar mo. Amoy na ang natabo. Nagsulod naman sa eksena si best friend Lenny. Kay super close kami ni Lenny, syempre, super close man sila ni Eric.
Kagang natabo, kuya, nag-asa lang gali ako naman sa wala. Kuya, matuod gali, si Lenny ang gusto ni Eric. Kag nagapatulay lang siya sa akon. Naging close kami, kay gusto niya gali maging close kay Lenny. Ini ang ginprangka niya sa akon, kag hindi tani kuno ako masakitan. Kag hindi maglain buot ko. Pero hasta friends lang gid kuno ang mahatag niya sa akon. Nga kuno kuya, okay gid ako nga friend. Pero hasta lang gid dira ang kaya niya nga ihatag sa akon. Gimprangka niya ako nga gusto niya pangaluyagan si Lenny. Kag mapabulig siya sa akon. Imagine na Kuya Bibo kung ano kasakit ang akon nga nabatsyagan. Nga ang tao nga ginapalangga mo, mapabulig sa imo nga mga luyag sa best friend mo. Honestly kuya, super sakit-sakit. Gimprangka ko man siya nga gusto ko siya kag kung hindi ako gusto, wala ako mahimo. Kag nagtry nga, kuno, kaya ko batunon kag suportahan siya kay Lenny. Pero sa buot ko kuya, grabe nga kasakit kag kainit sa iya ang nabatsyagan ko. Wala man ako tani mag-asa kung wala siya nagpakita sang motibo nga patihan ko kuya nga may pakadtuan kami nga relasyon. Sala ko kuya, kay nag-asa ako. Pero dapat, ang mga lalaki, hindi man magpaasa kung wala man nanggali sila sang tinutuyo, hindi bala? Medyo mabugat kuya magtrabaho sa tuod lang sa subong. Tungod nagakasakitan ako. Si Eric naman nagatry nga magpatay mali lang. Ginapakita niya gihapon sa akon nga wala sang pagbag-o sa iya nga treatment. Pero ako, hindi ko pa mabaton kuya. Si Lenny naman, wala man ako ang dapat sang ikaugot sa iya. Pero ano ang himuon ko kuya? Nagprangka man si Lenny nga si Eric kuno naga-diskarte man sa iya. Kag humble ko, maski masakit. Okay lang. Kung ikaw ang nagustuhan niya, no problem. No problem gid sa akon. Wala gid sang problema. Amoy na ang ginhambal ko kay Lenny kuya. Pero sa pila na kaadlaw subong, Kuya Bibo daw permi na lang ako nagahibi nga hindi ko mapunggan. Nasakitan ako nga hindi man dapat. Kay batunon ko kag sa hindi gani ako ang gusto niya. Hindi ako ang naluyagan ni Eric. Amo gid ina ang ginabutang ko sa pensar ko. Pero nagasulod man sa isip ko kuya nga basi hindi kami dapat mag-friend ni Lenny. Kay tanan nga sa akon daw nagakadto sa iya. Pero hindi ko man mabaliwala ang amon nga friendship nga tama gid ka solid sa amon Kuya Bibo. Kuya, naisip-isip ko man ina nga wala siya sang sala. Pero hindi ko malikawan akuon ko nga maski gamay lang nga sunggod o selos makabatsyag ako Kuya Bibo. Nga kuya haw, kay mas gwapa si Lenny sa akon, umalas lang gid ako sa love life. Ako gid man balang may problema. Hindi ko man kaya awayon si Lenny. Kag hindi ko man gusto nga magpakitluoy kay Eric, nga ako na lang. Paano kung mangin sila, Kuya Bibo? Kaya nun ko ay han? Ginhatag ko naman sa ila ang ako niya suporta pero nagakasakitan gid ako. Sakit-sakit kaya kuya nga nag-asa ka todo. Tapos wala man gali gihapon kag worst pa kaysa amiga ko man gihapon. Kuya, kabay nga mabasahan mo ang akon sulat. Madamo gid nga salamat ang tagpadala
Queenie. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. You're on 107.9 Win Radio. Inini. This is Heart Stories. Kabad-gaba si Kuya Bibo sa 107.9. Ka-winner, balikan ta ang nanginsulat sa aton sining letter sender nga si Queenie. But this time, ang ako naman yung thoughts on the matter, no, na gin-raise sa aton ang concern, no, ginapangayuan sang advice sang aton sining tagsulat. Pero bago ina, ka-winner, basi ka mo man may mga tagsa-tagsa man ka heart stories, may mga problema ka mo nga gusto nyo may mapautwasan, nga gusto nyo may masharean, no? Ari lang di ang aton sining heart stories program gindisenyo gidni para sa mga ka-winner naton nga mga may mabugat nga mga ginabatyag, no? Nga gusto nga magpautwas. Bukas ang ating sining heart story email sa ibuhatan nyo lang inyo sining sulat ka-winner sa 4 ka parte, no? Because 4 ka segments naton nga ginabalikan ang inyo sining sulat. So, para mahapos sa inyo and mahapos man sa akon, sa pagsulat nyo pa lang bahin-bahinan na sa 4 ka bahin, no? Kagipadala ina sa aton sining email sa dearheart1079@gmail.com. Again, dearheart1079@gmail.com. And I hope, Queenie, nagapamati ka sa sining mga tinion. Una sa tanan, salamat sa imong pagpadala sa imong heart stories or heart story. You know what, Queenie, sometimes no matter how much you love someone, they just can't love you back in the same way, no? Nabala? Nga maski ano mo kapalangga ang isa ka tawo, kung kaisa hindi nila kata mabalikan sang kaangay man nga pagpalangga nga patuhoy naton sa ila. Pero wala ini nagakahulugan nga hindi ka worth loving for. Natabuan lang ginaiya nga hindi siya or sila inang mga lalaki sa imo nga nag-alalabot, no? Hindi sila para sa imo. Regardless, makapila ka, kabes na bigo, napaslawan, nasakitan, gintalikdan, puro negative, no? No kasakit pamatian. Sige lang. Take it as lessons sa life, no? Tanan ini nga mga masakit nga mga eksperyensya mo sa kabuhi. Sa pagigugma, nagapabakod ini sa aton. With regard naman sa friendship niyo ni Lenny, na-appreciate ko lang kay ikaw mismo nakahambal ka at makita mo nga wala sang diferensya sa iya. Wala siya sa may ginaobrang malain sa imo. And I commend, no, sa inyo sining friendship kung ano ka strong because nakita nyo ang kaayos ang isa kag isa, no? Despite sa mga nagakatabo sa inyo. Niya ang isa favored, ang isa hindi. Pero somehow ginaprotektaran nyo ang inyo sining friendship, no? And for as long as you are true to each other, wala gid sa makaguba sa inyo, maski pa ang posibilidad nga mangin sila ni Eric. Remember, diba? Ako nagapadigid sini Queenie, ang hurubaton bala nga, kung hindi para sa imo, ang isa ka butang, or more, ang isa ka tao, hindi naton mapilit
Or else, ini ang makatugas ang hindi maayong resulta sa gihapon. Because it's not meant for you. Nagapati gihapon ako nga may para gid sa imo. The way I imagine, liligawin ka man, di ba? Gani, kadamo man sang nagapangaluyag sa imo, nagatry, no? Sa imo nga istorya diri, sa imo nga sulat, ikaw ang una ginapanguluyagan, sad to say lang, ending, sa best friend mo nagakadto ang ending. But then, kung manotice naton, ginapangaluyagan ka, meaning appealing ka man sa mga kalalakihan. Sad to say lang, no? Hindi mo na sila ka-consistent kag hindi sila hindi ikaw ang ila sining destined person nga madayunan. So dapat hindi ka ma-insecure. Instead, love yourself more. I-appreciate mo ang imo sining kaugalingon. Kay magwa lang na yan naturally ang imo sining glow, ika nga nila, no? And for sure, makita ina sang perfect guy sa imo, especially you have this pure, loving, and kind heart. Why nga nahambal ko ina? Because mas ginpili mo gihapon nga hangpon ng imo sining nga friend. Magparaya, maski nasakitan ka. Dako na ina nga bagay nga mahambal ko nga maayo ka nga tawo. So deserve mo gid ang lalaki nga soon ihatag sa imo sang Ginoo. Hulat-hulat lang base na traffic. 'Di ba? Base na traffic lang siya. Well, joke lang. Basta perfect timing really works, no? Sa perfect man nga lalaki nga pagbuot sang Ginoo para sa imo. Ako nagapatigid sina Queenie. And I hope maging positibo ka gihapon despite sa mga heartaches. Love will find you. And when it comes sa tsakto nga oras, sigurado ako nga you will enjoy it to the fullest. God bless, Queenie, and thank you so much sa pagsalig sa Heart Stories. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.